Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 22 na bulan sa Agosto tuig 2020. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon karon nga aga. Ari ho. Nagkalabisto na. Nagpagwa ang kapulisan nga isa sa mga biktima sa 4 ka soldado nga ginpatay dito sa Hulo-Sulo kuno may angot sa iligal nga druga. Masadya ini. Suno sa Armed Forces of the Philippines spokesperson Marine Major General Edgar Arevalo nya daw kaatag na nga desperado ang kapulisan kag daw gapangita ligwa para matagaan sang rason ang pagpatay sang 4 ka soldado sa tung Hunyo 29. Anong natabo? Siling ni Police Brigadier General Manuel Abo, ang isa sa nakatapo sang soldado ara sa ilalistahan may angot sa druga. Si Corporal Abdal Asula, isa sa napatay sa 4 ka soldado. So, ang isyu amo ini. Daw amat klaro nga bisan soldado kung ara sa listahan aligasyon patyon. So, hindi malayo nga ang nagkalatabo nga pagpamatay. Sining pila ka mga suspitsado pa lang nga may angot sa duga kaymuan sang aton sini otoridad. Ginako nila, ba na bunit sila, nga isa kuno sa soldado, ara sa listahan, nga may angot sa druga. Ti isa ka soldado may angot sa druga, 4 gipatyo nyo. So ga amat-amat atag bala, nga kung mahimo nila nga magpatay sa mga soldado, ano pagidayan ang sibilyan? Nga suspitsado pa lang may angot sa druga. So, gaamat-amat dalom ang ginbuyan nga tinaga sa kapulisan do hindi amo. Isa lang suspitsado kung matuod ginman nga may angot sa illegal nga druga, patyon mo ginang 4 ka mga opisyal sang soldado.
daw hindi amo, no? So, init nga gainit, gadalom, ang pila ka mga bayluhan na itinaga sa tunga sang arabad ng kusog sa Pilipinas kagkatapos sa kapulisan. Siling sang katapos sang Armed Forces of the Philippines daw. Gapangita kamo sang lusotaw para nga maluwas kamo. Klaro to yung ginpamatay ang 4 ka soldado pagkatapos palusot kamo nga isa sa mga soldado may angot sa droga. Di kung isa ka soldado may angot sa droga, patyon nyo tanan ng 4. Amo ini karon ang pamangkot kadako nga ang amo ining nagakatabo mismo sa 2 ka pwersa katapos sa kapulisan kag soldado. Kung mapatay nila ang mga soldado nga may angot sa droga, hindi ayhan atong tanan nga ginpamatay. Suspitsado pa lang kay may angot sa droga, patyon dayon, wala due process, wala hustisya. Amo ina karon ang mainit nga isyo nga ginatalakay. Pwede ka lang patyon bisan soldado ka nga suspitsado ka may angot sa droga. Daw ka delikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Philippine Standard Time, las 6:45 na. Gapangluto ka mo da. Ari ho, may Standard Time, las 6:46. Ari Pagino. Ang kamera, kahapon nagamonitor kita sa balita, luyag sang kamera magpain sang 10 milyones para diin, para kuno sa duga nga comfort room kagdalan. Hindi ko kaintindi, sino naman niya ang nagduso sini? Sa amo ning sitwasyon, subong. Amo ning kahimtangan, subong nga, porte ka delikado. Ay, ang ipain nila nga bilyon niya para sa kasilyas kagdalan, bay ilang anay na, kadelikado sa panahon, subong buligan tani ang ginagutom, madamo na ho, ang nagkalapugday nga negosyo. May rason kahapon, si Senate Minority Leader Franklin Drilon, nga balabagan ini, siling sang senador, husto ini, ang inaduso sang Departamento sang Turismo, nga ibulig lang anay pagi sa soft loans para nga ining magagmay nga mga kompanya nga nagkalaputon nagsira, ibulig bangod sa igo sang COVID-19 pandemic. Husto na, buligan tanay damo na nagsirira, gagmay nga mga negosyante, napututikoy na. Ang ginaplano sa iba niya sa kamera, paobra comfort room kagdalan, akalain. Hilihian niya ang ginaplano nila, kagdalan, nga aman. Sa dalan, may kwarta. Sa proyekto sang dalan, may ganit pa. Hindi lang anay hagad pang ganit. Focus tanay, isintro tanay, sining kadelikado, nga coronavirus. Kag subong man, bulig sa pumuluyo, bulig sa magagbay nga negosyante nga naglapurdoy. Ano man, do hindi ko kaintindi. Amo na ni nga sitwasyon niya, do mga liit pa kamo, do mangganit pa kamo, mga komportong kagdala niya, ang ilaplano. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw gapinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na, DTX 500. Philippine Standard Time, lasay 54 na. Daw dalom galala ang mando sang aton sini gobyerno. Una, siling sang aton sini land transportation nga opisina, hindi pagpasakya ang wala sang face mask kag face shield. Karon iya, kahapon siling naman ni Presidential Spokesman Harry Roque, obligahon ang publiko magsoksok sang face mask kag face shield kung magsulod sa mga mall kag establishmento komersyal. Siling man kahapon sang Department of Labor and Employment, ang tanan-tanan lakip na sa mga ulubrahan sa gobyerno kag pampubliko kinanglan magsoksok man sang face mask kag sumuman face shield. May araman rekomendasyon nga bisan sa sulod sang puluyan kinanglan magsuksok face mask. Porte, no? Kung sa bagay, ako wala ko ya bunggo di. Kung para malang sa kayuhan, sa kabilugan nga hindi. O galing daw sobra naman, no?
nga bisan sa sulod sa puluyan, mamaskara kamuya, akalain. Daw kabudlay, ining mando sa mga establishmento, ining mando sa mga opisina, hindi malayo nga matuman. Katulad sa siling ko kahapon, ang tanan nga di matuman, magluwas lang sa sulod sa puluyan. Ako 100% gapati ako. Nga kung may magtuman gidman, sa isa kagatos, maayo na guro ang 5%. Ako sigurado ako na. Mabudlay patuman ina sa sulod sa puluyan. Ang tanan magasawa gahululid. Di man pwede nga takpan mo ng guyan la kung gahula. Daw hindi ko kainchindi ho. Daw sobra naman. Daw hindi pwede no kabudlay. Amo na siling ko hindi malain ang handom. O galing mabudlay tumanon sa sulod sang puluyan no. Ako gapati ko 100% mabudlay ipatuman sa sulod sa puluyan. Bisan surbiyon mo subong sa bilog nga pungsod Pilipinas, pipila lang sa sulod sa puluyan nga nagasuksok Christmas sa pamilya. Laban wala ini gasuksok Christmas kay kabudlay nga mag-inatubangay kamo dira magpamilya nga magsuksok kamo yung maskara bakalain pati sulod sa puluyan pamaskaroon ta, daw hindi naman amo. Sagwa pwede Pero sa nasiling ko na, sa sulod sa puluyan, mabudlay ipatuman. Kagapati ko nga hindi ini mapatuman sa sulod sang puluyan. 100% kapati ako na. Kabudlay mo. Maginatubangay ang magpamilya, kabataan, mag-asawa. Kasukso ka mo pismas. Aba, daw hindi amo. Hindi ka gani kaginawa nga. Gasukso ka pismas sagwa, daw maghahawa-hawa ang paginawa mo. Anay ka makaligwa ka nga makinawa ka mayo. Makasingot ka hangin nga mayo, sulod sa puluyan. Pasuksokon ka pa pismas. Daw hindi amo. Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit,
o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,